Dumaro Kapis adto kamo sa klinika Pasig branch. Kada Huwebes kada Lunes may free consultation. Sa Miagao branch kada Domingo, Baybay Norte, Orbi Street, Miagao. Kag diri sa siyudad sang Iloilo, sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, sa kilid lang sa sang Robinson's Place, Haro. Kung nalink ka sa Haro Plaza, antes or before sang Rob Haro, ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, ang free consultation. Last day na sang July, boss, Agosto na, no? August, dugay-dugay, September na. Isa na lang ka bulan. And dugay-dugay may punta sang bulan, may Berna, September, October, November, December. Merry Christmas! Una ko sa inyo ha. Una ko yatamyaw sa imo mamiason. Sir Edgar Badbadon, Sir Bambunava, Merry Christmas! Pero man baka no na nasited ga pabati-bati ga mangayo kayo. Hindi! Amo gining ugtan ko sa ni mga gapangayo kayo. Gagoya takon mga ayo. Kung may magtao pasalamati kay pangamuyui in secret. Pero ni mga papati-bati ka Merry Christmas pagbugno. Ang Pasko ko. Kita nyo sa mga airport gani ini kag sa mga opisina sang gobyerno, gina-discourage ang pagtamyaw sang mga staff sa mga kliyente nga, Sir, Ma'am, Merry Christmas! Ito nagapamugno lang daw gapangayo, indirectly gapangayo lang, Merry Christmas! Sir Paul, Sir Noriel, Sir Ale, Merry Christmas! Sadyahon taning agang inyo. Kag i-declare ta nga Agosto, hindi kita mangambal nga Agosto bulan sang tikiriwe Hindi takon magbaton sina, no? Di kita magbaton sina kay death and life are in the power of the tongue. Ma'am Ayeng Valladolid. And they that love it will eat its fruit. Proverbs 18, 20 and 21. Anihon mo ang bunga sa imong nga ginahambal, Ma'am Aisha Ahmad, no? Ang Agosto niya hindi niya tigkiriwi bulan sang Agosto, bulan sang tigkiriwi. Sa una mo ning mabatian ko sa radyo tinunto. Kay ti may declaration ina sa baba ta. So dapat nga mangin positive kita sa aton declaration. Bisan pag gani subong adlaw, dibla subong adlaw it's a payday sa aton nga mga nagatrabaho sa imodra nga nagatrabaho. I-declare ta nga mangin Mayong Agosto matag adlaw nga tanan Mayo tikon payday sabong ginasipad-sipad mo peradlayan bilin man may baraydan ko to. May bill pa, may tuition, may kun ano pa. Sir Matias Asoro sa Bonifacio Tansabaw perti katunog sa monitor nyo. Si Rowell Valenzuela tinunog dapat ang speaker niya dira sa ilang subdivision, no? Salamat gid. So halungan tang aton nga ginahambal sa Ronnie Locsin, Ma'am Violi Belenson. Ma'am Violi, kalma kada kay Todson tanang trangkaso sa imo subong Ma'am Violi. I-prepare dang imo nga oil kay mapray kita dugay-dugay kay gamahanan si Jesus ta. So hindi kita magambal nga pigado ng imo lang tamon, kamo lang tinyo, hindi tamon. Because kada sweldo ta 15 na 30, 5, 20. Pasalamat ta Lord, salamat nga may ara da. Pero kay balo ka nga ang mga behavior sang tao nga dali bla madula ang kwarta, magmalang kwarta, Ma'am Zane Carbulido pagayon sa Rami Paklehan, abi mo kun ano. Una sa tanan, permi ka kaon sa gwa. Pili man niya magbaka ka lang sang linuto dang baratohon lang da sa First Restaurant to. O gani dira sa kay Ma'am Mirna Lago, kay Ma'am Malu Lago da sa may Dilarama City proper, kay Ma'am Rose Kabangalimbagi. Si Ma'am Rosa kaon kaya ng mga sutanghon, di say magsukot mo. Si Ma'am Chris Rivera mo man ang First Restaurant. Inang makaspeng ka lang sang gamay lang. Pero tikoy sa treatment ko lingon mo. Ano pag nagapa dasig ubos ang kwarta mo sa imo nga sweldo? Nga pagdason nga adlaw, why not bilen? Why ka man gatao tights mo? Dapat ka tights ka, 1/10 malay hatag mo. Ano na, gapanigarilyo ka, gadruga ka. Mga unnecessary lang mga Uber, pili ka man ka sakay jeep, pinsa nga ma-Uber ka gid. Kung mayo man lang tsimpo, tapos na permi ara ka lang permis kapihan. Mga fade phone application bala nga way mo ginagamit. Mga anyos ka subscription, ala sige ko taya sa lottery, abi mo mamangranon ka, abi mo magdawgawa, ano pagid, bottled water.
sa baylong mabakal bottle water ka, baka ka lang sa imong sulodlan sang tubig, bla. Kag i-refill mo lang na. Spending ka na, gasto sa mga barda do, 1 day millionaire ka, 29 days mantiner. 1 day millionaire, 29 days mantiner. Mga online games pagigyan niyo. May iba na nga daw na dimat kay nag-intra sa ano ganina ng ano ganina hampang nila sa bago ni subong. Nga pila ka lang may 5 pesos ka, bili ka magtaw kay 5 ka gatos, 1,000. Ay, nadimat ka. Dugay-dugay, scatter. Scatter. Tapos, sagad ka search sa mga, bakal ka bla dayon, mga impulse buying bla. Pwede mo na nga search ka na, basi kung may mga tag 50% ka mga discount. Tapos, abi mo ka na pag pakaon sang imo nga sweldo, ang credit card mo nga blayran mo. Hindi man nga condemn tayo may mga credit card. Galing kay we should live by our means. We should live by our means. Halungan tagid Sir Jimmy Haneyo. Ti mo ni mga money draining behaviors. May mga permi ka lang ka pangapi sa mga Starbucks, okay man ha, pero panalagsa lang. Tapos kapanigarilyo ka, droga ka, bakal ka sa mga malalon nga bayo. Pili ka man lang ka bakal ka bayo ang maratohon nga. Bakal ka sang pili ka bakal sang maratohon lang yang manin-anin man. Di ba Sir Jan? Yung mga scatter nga Words matter. Subong agaya, gin-encourage, tagid ka mo yung dapat mangin may nalungon kita sa matinaga nga kawas bata. Ano pero may gagwa sa sang nanay, sang tatay, sang bata, sang nanoda. Maugot-ugot gani yan nanay. Hambag ka nanay. Bao ka mga matamad ka ninyo. Huwag ka mo mga pulos. Biyad lang kung magkalamatay ka mo. Magrelayas ka mo di. Taka lagi ko sa inyo. Taka ng nanay, pero mangampo na sa balang mag-resign sa pagkananay. Pero pamangkot kay sino niya ihatag ang iyang resignation letter, Sir Paul? Sa bana niya, sa bata niya, sa timbang niya. Taka lagi ko! Ay ka pulos! Balos mga tatay, mga linganga, mga wife pulos, mga tangadal. Words matter. So mga agaya, kinaya, hindi man sa pagtikal, kanta-kanta kami yan ni Sir Paul kag ni Weng-Weng Dio. Abi mo ka na nung kanta ta Sir Benji Asturias, Sir Bamboo Nava, Ma'am Ding. Ang kanta naton, simple man lang. Something good is going to happen to me. Jesus of Nazareth is passing my way. Ma'am Sharon Verdejo Baikin, kay Sir Mark Baikin, kalukantahin nyo ang inyo balada nga bon sa restaurant dara sa may kilid sang Pure Gold sa Barotac Nuevo. Sir Rickson Verdejo, kay Pastor Ningning Verdejo, Tita Perly Verdejo, kay ganami mo. Amo na, something good is going to happen to me. Jesus of Nazareth is passing my way. Bisap Don, Mamitsing, gaso-aso Pastor Don. Bali Pastor Don, amo na ya. Yeah, something good. Dapat ka makatuon kita to confess. No? We have to learn to confess, Ma'am Banhaw, Ma'am Lorena, that it's a discipline. Disiplinan mo, Ma'am Ans Casabuena Lemos, in order to get to the mindset and the perspective that you can expect good to happen to you. That's the heart of God. That you can expect good to happen to you every day, adlaw-adlaw. Hindi nga mabanga, wagit pulos. Gusto, tigiriwi. Ikaw lang timo, kiwi, ibaba mo dyan kung di mo kung magtinamag ka, tikiwi, ibaba mo ka magpangayo, kayo ka lang eh. Because that's the love of God. Ang tagipusoon sang Diyos, sang aton tatay sa langit. And we all know that we can activate, magpag-activate, paandaron ta Sir John Lee, Ma'am Irene, the power. Pili natin mapaandar ang gahom sang panulay. We can activate the power of evil or the power of life. That is why ang Proverbs or Lubaton 18, 20 and 21, anihon mo
ang bunga sa imong ginahambal. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it will eat its fruit. Kung anong ginahambal mo, kabuhi man ha, o kung kamatayon, amo nang mamunga sa imo da. That is a biblical principle, Pastor Ronnie Sudad. I am not perfect here. Na mapakalo si Sindo, gini si Ted Franza do, perfecto gid. We can expect good to happen if we declare the power of life. When we speak life, because there's power in our tongues. Panilagi bla, hambali blang imo nga sulugon, sindote ito, bakal ka to ka posporo, bakal ka to ka gasolina, kag sindote ito ya katubuan. O, di bla, kung tumano muna, paagi sa bakba sa nagsugid sa imo, kung di makarab-karab ang katubuan, words matter. Words matter. Kin maulit. Words matter. You have to remember that we have the power in our tongues to create the atmosphere and the life that we want. Muna nga pagkatubang mo sa tao, God bless you. Nami sang itsura mo, no? Manayanaya, no? Ilam lang ka nami kibong bayo, no? Hindi mo na pagsukpunan nga nami iblang imo nga bayo. Terno to sa mantil namon sa balay. Nami imo nga palda, no? Do kolor ka kortina namon to sa balay, ha? Hindi na mo. There's power mo. Ma'am Nenen Donggor. Ma'am Nenen, diyan sa Banggit, Kabatuan, happy birthday sa imo, ma'am. 7:57 na sa aga. Kaya sabong sa mga may sweldo, kipi-kipi lang. Save it for the rainy days. Am I talking with sense here? May-ari man di sa pagbugtaw, puro PI ninyo sa baba niya. Karon ginsabat sa bata. Sino ina? Namon di bla ikaw? Kin maulit. Thank you na. Death and life are in the power of the tongue. Hindi ka mga banga white pulos, man alinganga, mango, pigado. Wala dropping confess dyan. Am I talking with sense here, Sir Glenn Amoroso, Ma'am Betty Soloso? Ma'am na nga ito program ngayon ni Sir Rolly Bandianon Bunye, Sir Ray Maestre Campo, Sir Ray Castro dira sa Pasay Terminal. Kung mo holistic mo, may mga balita man national, international, sports, entertainment, kagaga istorya matapang buhi mo. Isa mo nga aga, makanta kita liwat. 1, 2, 3. Ma'am Sharon Verdejo, Sir Beboy! Sa mga nagkakaon, dira sa may bonds bala, abi padalondon nyo ang DTX Coffee Mix, ha? Ready? Go! Something good is going to happen to me. Jesus of Nazareth is passing my way. Kung ako sinima-amen ako, Pastor Rodney Sudad mo. Pastor Ronilo Panso kay Ma'am Marilo Sacuebo. Ma'am Rose Kabangalimbagi, may amen ako mo. Gaway ka mo ka sabat dyan. Di ka mo yung maributay. Ito yung sa mga celebrity. Ito yung sa Amerika nga. Way ka soksok ka, panty. Kalon ng toy, soryan tato. Ay patong tapos mo. 7:58 na saga. Time spent in prayer is never wasted. Sir Jesse James Garvillies. Sa pinsan mo daw ay nabi kin maulit sa Oriental Mindoro sa nagadumdum sa imo. Aryo? The Lord is constantly thinking about you and He will surely bless you. Kung ako sinima-amen ako, Ma'am Betty, solusyon mo. Ginadumdum ka, permis ang Diyos. Kag pakamayuhon kaniya. Pakamayuhon kaniya, pati ang mga kaliwat mo. Pakamayuhon ka, Ma'am Betty, hasta yung mga apo mo sa tuhod, sa buko-buko, sa kamalingking, up to your 1,000 generations. Salmo 115:12 na, ginshare ko lang ni kay para sa ibang dragaburyong ang ulo, nga naga-self-pity nga, ba, kaluluwi gid sa ako, no? Way gid sa nagadumdum, way gid sa katawag ba? Kaluluwi sa ako, way gid sa gabulig ba? Inugay ka mo dyan mga self-pity. Amo na nagapa-imork nimo, nagapa-umang. Bangon! Bangon kag magbato! In punto 8:00, let us pray. Almighty, Sovereign Father in heaven, Jesus, thank you for your promise that you're thinking about us constantly. Salmo 115:12. Lord, salamat sa kabuhi. Naka-enjoy kami, naka-istorya kami pangabuhi din sa radyo. Thank you for your faithfulness. Thank you for this brand new morning. We declare and we decree that this is a victorious day
ahead of us. No weapon formed against us will prosper, Lord. Ikaw dra nga nagamasakit, libugando, ay kasang dalaganan subong, empty, may emptiness, ay matagibusoon. Palapit ka, Jesus. I may sound corny, badoy, irritating, kay linit para sa imo, nakadlawan mo ako, I don't care. It's all about Jesus. Si Jesus may ginakadlawan mo. Limit lang ini pangamoy, Lord. Malapit ako sa imo subong, sorry for all my sins. I surrender my life to you. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi. Sulod ka sa akong panimalay, sa akong negosyo, sa akong marriage, and all my plans. In Jesus' name, amen. I declare healing to those who are sick. Ma'am Violi Belenson, trangkaso, get out of that body. Cancer, stroke, and all forms of diseases. Sa Pilipinas, Lord, ipila kami sa linog. Para sa natabo sa Russia, Lord, protect us, Lord. Our families abroad. Ang mga opisyal sa gobyerno. I declare your blessings kay Sir Bambu, Dorem de Saba IV, kay Kong Bebot, kay Ma'am Ding, kay Doc Liza, kay Sir Rami Ramos, and the whole family. Tanan kay kapamatisabong, Lord, bless them with the choicest blessings na prepare mo sa kada isa. Kay Bishop Don Dogines, kay Ma'am Ching, Pastor Jamitiham, Sir Toting and Doc Daday and their family. Kita Ambing Kabasak, Barbs Toledo Magban, Mami Asun Pineda, Sir Eric Gose. This is our prayer with thanksgiving. In Jesus' name, amen. Magahukom gid ang Dios sa tanan nga katawhan, kay ang tanan nga nasyon sa kalibutan iya. Salmo 82:8. Stand up, O God, and judge the earth, for all of it belongs to you. All nations are in your hands. Psalm 82:8. Hindi ka makabalakay because si Jesus ara sa imo sa tanan nga tion, Ma'am Novian Bahade. The Lord is on my side. He will help me. Let those who hate me beware! Kaupod ko ang Ginoo, siya ang nagabulig sa akon, kaya makita ako mismo ang pagkapirde sang akon mga kaaway. Salmo 118:7. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Deposito pangamoyo. Kay Ma'am Jovelyn Almeyo Aton, God bless you, Ma'am. Ma'am Yenyen Mahinay, May Maison, Sir John Lee Novian Bahade, professional driver, Ricky Manay, Ma'am Antonina Manaay. Ay may sound irritating, corny para sa imo. Sino niya nga ang korman si Ricky Manay, pulo pangamoyo. Isa loot na gid pangamoyo niya, corny, badoy. Kaya kuya ga kutaw-kutaw de. Si Jesus na yung gina-offer ko di sa inyo. Hindi na pagulata ang dalimuos kag bagyo, kag tsunami sa kabuhi mo. Kaya makadumdum ka sa Diyos. Di ba lang mga matutom sa simbahan tapos na backslide, nagbugnaw? Paano sila nagabalik sa Diyos? Gabalik sila bangod, hindi mangod sa kadalagan, hindi mangod sa kabuganaan. Gabalik sila sa Diyos. Sir William Sapanta, Sir John Lee, Ma'am Regeline Hinerdinoman, kon naputos na siya sa problema. Pero kung tahuay gani, agadon ka asawa niya nga masimba niya, ikaw lang to. Sa kupa lang ko. Agadon ka bana niya, ikaw lang to. Agadon bata niya, ikaw lang to. Pero kung mag-abot na ganing tsunami, linog sa kabuhi niya. Gatalas mo ba, ano oras sa simba niyo? Alas 8:04 na sa aga. Hindi ko ya perfect ha, why ko di ka perfect di. Pero may samtang may platform pa kita ibugatan niya. Wala Bishop Don. Alas 8:04 sa aga, nag-igo na ang unang wave sang tsunami sa coastal area sang Severo Kurisk, ang main settlement sa Kuril Island sa Russia. Ini matapos gagintay og sang magnitude 8.8 nga linog ang pungsod kahapon July 30. Pagkatapos nag-igo ang linog, gilayon nga nagpagwa sang tsunami warning sa dako nga parte sang West Coast sa United States of America kag pila ka lugar sa Japan. Suno sa otoridad, nagalabot sa 3-4 ka metros ang kataason sang mga balod. Magluwas sa nasambit ka pungsod, nakalista man ang tsunami sa Hawaii. Di inisubong mga tao dito sa Japan na Ma'am Erlina Goles, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Nenen Moneva, dito na nagatiner sa atop bangod sang tsunami evacuation warning. Na kuhaan ganini sang audio, ang tsunami warning sirens. Gahuni mo guni.
sa Hokkaido, Japan. Matapos ang mabaskog nga magnitude 8.8 nga linog nga nag-igo sa far east part sang Russia. Naguni ang tsunami alarm Sir John Lee Sarabia sa Red Alinsaga, Ma'am Lorna Salvador, sa coastal town sang Pacific coast sa Japan. Sa diin gindoso sang otoridad ang mga pumuluyo na magsaylo sa mas mataas nga lugar. Dumduman nyo natabo sa Phuket, Thailand. It was, basta dugay na to, dumduman ko. I don't know kung madumduman nyo man. Ato balang enjoy sila dito sa paligo. Pagkatapos, Ma'am Imelda Colendres. Ma'am Imelda Colendres sa Bonifacio Tansa. Salamat, Ma'am, ha? Naka-pre-recitamol ikaw, Ma'am. Nag-pray man ikaw, da? Phuket, Thailand. Pero, it was in 2004. Ato balang Indian Ocean earthquake. May massive tsunami. Amo tong pinagig ka ang worst tsunami, Ma'am Betty Soloso, Tata Grace, Ma'am Gemini, nga natabo sa kalibutan. Massive tsunami, nga may dagko nga balod, up to 30 meters, mga 100 feet mo, ang katason sang balod. Ginkilala to nga Boxing Day tsunami. Pagkatapos sang Boxing Day holiday, or ginatawag to siya nga Asian tsunami, nga naghalit sa madamog nga lugar, nga nagapalibot sa Indian Ocean. Ang napatay sa to nga mga tao in 2004, Ma'am Jovelyn Almeyo Aton, 227,878, 227,898 ka mga tao sa 14 ka mga nasyon. Asa to sa may Banda Aceh bala. At the time 2004 dito kita sa piya ka barangay, ang moto perming balita nga ginadala naton sa news naton sa aga sa Banda Aceh. Ang Banda Aceh pag hindi ko daw Thailand ba nimo basta dito nga lugar, no? That was the worst tsunami nga natabo sa kalibutan. About 80% sang all known tsunamis gina-trigger ni sa sang linog. Kung may linog gani Ma'am Zane Carbolido Pagayon dira sa LGU sa Gawad Kalinga sa Agdahon, Pasay City. Amo nang inakabalakan nila ang linog ngara sa seabed. Kung mag-uyog ang duta sa idalom sang dagat, that can cause sang tsunami. Di kung matabo ina, ti mo na madlagko ang balod, iguon niya sa mga building na madlagko na balik sa dagat mo. Tsunami, harbor wave ni sang tawag. Approximately 80% sang tsunami nagakatabo sa sulod sang Pacific Ocean Ring of Fire. Usually ginalinan sini bangod sang linogid. Mambakati ang mga sapat ni makabatsag ni sila sang anpi sang tsunami, makabatsag ni sila. Ang tsunami, large waves ini siya nga ginatugas sang linog. Kag iban pang large disturbances sa dagat, pareho sang landslide. Ang low vibrations created by such earthquake sometimes hindi mabatsagan sang tawo. Pero ang larger animals, pareho sa mga lipante ni Blo, bumbong bangag, mamsain pagayon, lipante, makabatsag sila, masense nila ang vibration sang mas temprano. Amo na nga, kung may linog ba, kung isa mabatsagan nyo ang ido kataghol, no? Or may mga lago gaguluwa sa duta, or anything blang sa idalom sang duta, nag-i-star ka mga tinuga o mga sapat nila, ga urangol sila o gaguluwa sila. May iba ganyan nga ba nga kung may mga dolphin nga masagop sa higat sa baybay, posible nga may ara man sang matabo nga kalamidad. Alas 8:09 na sa aga. Amoy na Ma'am Lynette Poniel. Ma'am Lynette, Madam Karabkab. Muna nga palapit kay Jesus. Kaya hindi naton pagulaton pa nga may mga devastation, may linog, may tsunamis kabuhi ta. May dalimuos kay makabalik ka sa iya. Foro de los Pueblos. Alas 8:09 pagbalik ta, check ta ning report. We hope nga matigayon ini. Kay may ginaluto kita sa mga information exclusive diri sa Foro de los Pueblos. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo.
makapagtilaw sa gihapon ng ibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bago nga paglao. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022. Sa mga constipated, tumar ka mo Clinicas Probiotics, ha? Ladies, para wala sang order under, Clinicas Probiotics. Ma'am Beth Idarlilia, good morning. Sir Maki Kinoveva, kay Nini Carmel, sa Nabitasan Lapas. Nini Carmel, thank you ma'am. Ma'am Bengbeng Pagtulunan, Glory Nagalio. Amuda kita, way pata ginigo kang mabasko nga linog, simban ako. Pero dapat maghimo kang tikang ang gobyerno para maganagan na lang ang impact. Hambal ni Sir Boom Boom Bangag. Saint Carabolido Pagayon, thank you. There is a famine and pestilence sa end times. Hambal ni Ma'am Bengbeng Pagtulunan. True. Hambal ni Tata Grace. Makadumdum lang kung makadumdum mga muyo kung narana sa kalalatan. Ang binipiso sang tanglad, ang dahon sang tanglad, lemongrass, no? Ginagamit niya sa paglitson bla sang manok o kon sang baboy or sang kang baka, kaya ginahimo ni sa ngatsaa. Ang ugat niya ginahimo ni sa nga ginalaga ni sa tapos inuman sa mga kondisyon. Ano mga masakit nga maayos ang tanglad? Ang una, gagasakit ngipon mo, imnon mo, ang ginlaga blang ugat sang tanglad sa kung gasakit ngipon mo, no? Ikadua, nang kung daw may bowel problem ka bla, inom ka sang tanglad nga may simbog nga luya, kag isa ka kutsara nga kalamay, makapatahaw ini sang imo nga loose bowel movement nga balang lupoy-lupoy ka, no? Ikatatlo, kung buday ka magpangihi, nagabulig man na sa pagpanami sa imo nga pagpangihi. Kapin pa sa kagahon na daw masami ka nagapangihi. So gina-control niya na nga hindi ka magsagat pangihi sa kagahon kaya titublag mo pagtulog. Kung gasakit likod mo, piligin isa rayuma, alta presyon, kag sakit sang ulo. Amo na isa ang mga benepisyo sang tanglad. Yang tanglad ni dong isa daw ay natos bungog, no? Pero damo sang health benefits. Sekta si K5 Karen, exclusive report. K5 News FM Flash Report. Dumduman nyo ining ginbuno nga si Delphine Donito Jr. Nagabarangay San Felix City proper. Dragi sa tubang sang Iloilo Doctors Hospital bla. Nagatapik na sa pader sang University of the Philippines Iloilo City Campus bla Sir Danny Agpalo, Sir John Lee Sarabia kay Sir Dan Calvo. Binuno. Bakal man sa der asang bakal man sa barbecue. Aros kaldo. Tapos na may altercation between sa suspect. Yung suspect nagwa sa cartographic sketches kay duwa mo. Lalaki, kag babae. Sa information, ang suspect way magpanugid sa iyang pamilya. Pero kahapon sang nagwa na sa social media, inpagwa sang PNP ang cartographic sketches sa mga suspect. Iyagi ni tsura. Kamanang ginako niya. So exclusive subong na istorya ni K5 Karen Badilla ang utod ang magulang sang suspect. Ano ni siya? Masungka na o hindi pa? Erlyn Fria Elian. Erlyn Fria Elian, good morning ma'am. Marge Toledo Magban, Beth Idarlilia. K5 Karen, go ahead. Alas 8:20 na sa aga. Hindi mo ng crime does not pay. Kapalagyo ka matuod, kaya kita nyo to sa nagwa lang closed circuit television footage. Totod sa Sir Paul Bation dere.
Nga daw, kadali lang gid, daw, spur of the moment lang. Spur of a moment. Nabalang ko isa, mainit ulo mo or makadisay ka na yun balang sa uling adlaw, hinulsuluan mo man bala. Balikan pa kay 5 Karen, go. Kita instead, exclusive na to na interview. Sir, ang magulang ni ang suspect na nagbunok patay ni sa bouncer na si Don ako. Din ang imo, din ka mo subong man. Kay 5 ka, kay balikan ta ka mo kay fluctuate ng signal mo. Manami gid kay 5 ka, ma'am ka, may monitor ikaw sa imo dulunggan para at least mas mayo kay karon kun na speakerphone na sa lain ng signal ta. Alas 8:21 sa aga. May problema ka sa panit, panghabon DTX Beauty Soap ha. Acne, whiteheads, blackheads, punggod, alap-up, DTX Beauty Soap, asang body odor. Para nga wala ka pagit sang angsod, ang imong ilok, mahumot ang ilok mo, maputi kag mahumok. Fresh DTX Clinica Deo Fresh. Bambing Gaser sa Pasig. Good morning, ma'am. K5 ka, go. Aki 5 Ted sa liwat no ang exclusive naton na interview ang magulang sang suspect nga nagbunok patay sa bouncer na si Donito o si Delphin Donito Jr. Delphin Donito Jr. Ang si 5 Ted kung madumduman natabo niya ang krimen mga alas 3 inisang kaagahon sa tabok sa Iloilo Doctors Hospital sa Barangay San Felix City proper K510. Suno dire sa kay alias Ken ang magulang sang suspect K510 nga ang ining iyang manghod na si alias Limuel 21 anyos K510 after to sa natabo ang krimen nagtawag ni siya sa iyang magulang sa kay alias Ken K510 kagin pahibalo ang natabo kay 510 no kag according sa panaysayon kag sa mga allegations sang suspect kay 510 nga nagdunganay ni sila kaon sang victim upod man ang duha niya kaabyan amo to ang duha ka lalaki kag yung isa bala ka babae kay 510 actually ining isa ka lalaki kag yung babae mag-live-in partner ni sila kay 510 no bali ang plastada sang ilang pagkaon ang ining tatlo nagaano ni sa tupaday nagainguray niyang ilang pagpungko kay 510 sa lamisa facing sa dalan. Then ang ining suspect ara sa right side facing naman dito yung tupader kay 510 pero malapit siya sa lalaki kag sa isa ka babae nga abyan sang suspect bali medyo may kalayuan ni ang antad nila sang nitawag sang alias Ken or ni alias Limuel at ni Delphin kay 510 kag according diri sa panaysayon sang suspect sa iyang magulang nga sang time nga to kay 510 nagahulat sila nga serbihan na sila sang arroz caldo pero sang wala pa yan nakaabot ang ilang nga pagkaon ang ining si Delphin kag ang duha niya ka upod kay 510 medyo may pagbaisay ni nga natabo between sa iya nga upod kag sa victim kay ang ginapahayag diri nga gintulok duging bastos ang victim ining babaye kay 510 pisang nagsita ni si tawag si alias Limuel sa victim hinabat siya sang victim kay 510 nya do pa balang bala yang ining lalaki nga upod ni alias Limuel nangayo sa pasensya sa biktima based ina tanan no sa allegation sang suspect hasta nga naglabot sa punto nga napikon ang ining suspect kay 510 binasya niya ang arroz caldo sa kay Delphin kag gingadtuan kag ginhanusan pero naigo niya ni K510 sa right side or sa left side nga chance ang ining victim kag suno sa kay alias Ken na samtang nagapanawag ni ang iyang manghod nagahilibion ini kay 510 samtang ginasaysay niya ang natabo kag according sa kay alias Ken naging pamangkot ini nga ako no ginbuno niya gid pwede niya man nga sumbagon or kung ano dira nga aging buno gid kay ambal ni alias Limuel nga dapyasan niya man lang ni tani kay 510 pero hindi niya i-intention niya pasyon gid kag wala siya naka
nag-expect nga ti fatal gid gali ang igo sang biktima kay 510. Kag sa subong nagapabutyag ang ining suspect sa iya nga pamilya nga magasungka siya kay 510. Amo ni nga nag-contact sa aton ang family man kay 510, no? Pagi man sa isa naton ka masaligan nga upo dira sa K5 News FM Iloilo kay ti kilalahay ni sila sang sa magulang ka suspect kay kung mahibaluan nga ang family ni nila kay 510 naga-serve man sa simbahan, especially ang ining magulang na si alias Ken, nagakanta ni siya sa simbahan kay 510. Ti kung kisa suno sa kay alias Ken, ang ining si alias Limuel, nagapudupod man kanta sa iya kay ti kung mahibaluan ang ining si alias Limuel. Ni siya, manog 4th year college, ini siya kay 510, nagakuha sang kurso nga special education sa isa ka pribado kag prominente nga university diri sa city proper si 510. Madre ang iya ni nga ginaeskwelahan. Amo na nga wala ga expect ang ining iya nga pamilya, especially ang magulang niya nga si alias Ken, nga amo na ang natabo, nga amo na ang naghimo sang iya nga mangod. Ngati nakapatay siya sang tawo kay 510. Bangod gid lang sa sa gamay, no, nga hindi pag-intindihanay kay 510. Ang upo dya to, ang upo dya nga ara sa cartographic sketch nga babae, ano to, nobya niya? Hindi, abali iya to sang upod niya nga lalaki nga partner kay 510. Pero nakita abi sa crime scene man, no? Oo. Bilang edad sang suspect, bilang edad niya? 21 years old. 21. So ang binuno Yes. niya ni pinatay niya ni nga si Delphine Donito. Yes, Donito Jr. Pila edad niya nito? Ang 25 ni si 25. Delphine. Timati ang tabing utod. Pamatian na to ng aton nga exclusive interview sa kay alias Ken. Ang mamangod ni ang suspect na nakabunok patay sa bouncer, sir. Bali ni sir ang ginsaysay niya sa inyo, sir? Sa natabugin? Yes, ma'am, yung aga, ma'am, no, kag may waga sa tanang itak palamatin, ho, kag sa pamilya man nga, nadulaan masang utod, kag bata. So, wala naman ginakalipay nga natawo sa inyo na aga ko mismo. Nagakalisod man nga mo na sitwasyon kay siyempre nadulaan ka mo, kag kami, mo man nga, masakit sa inyo nga nadulaan ka mo. So, ang statement sa ako notod, bala sa nag-istoryanay, kami nga, nga, bako siya nga, alam mo na natabo, diba, bako siya mo, okay na tanig sinumbag mo, okay na tanig, mo na mo sa nga nakalambot, diba, wala ko man ginintensyonal nga patyon sa ako na tanig, lang pahugon sa kagkibyasan, wala ko na nga, dako ang higo, ya. So, ang ilang, naglabot sa mga komosyon kay gestorya ang suspects, ang biktima sa iyamiga kay nakainom man sila, nakainom istorya sila, tapos do may something wrong mambal mo sa biktima nga ang babae bala nga hindi man binastos pero ang pag-istorya nga inubog. So, nangayo man pasensya na gani ang classmate niya na ang balya sa ako na pasensya nga sir, sorry gid kung muna hasta hindi siya magpaiwa ginabai siya ginabais ang ang migas ang miga or friend siya na nga sang ako notod nga muna nga sige ba iso na impito bala si Lemuel kag muna nga gimbasyahan niya sa Rescaldo kag kibiyasan niya nga ito paugon na tani bla kay isa man lang kabuno mo hindi ba intentional lip pero wala ginamon ginakalipay nga muna bala gusto ko lang yambal man nga muna sa mga tao nga ba share kay si Lemuel hindi naman malain man sa mga tao mo so nasubuan mo ko gani kay eskwela para sa eskwela sa among pamilya pigado man kami gatinguwa man sa gani kay isang time nga ako nagagi man sa pagtilaw gambal sa matapos ko pa eskwela ko balik doon ko yung mga utod ko. So, paano yung nasubong niya? Boss, damlag lang niya. Muna tabo siya. Sulam ko siya. Mas mayo nga mag-surrender ka. Mas mayo nga magpakita ka ba lang. At least makita mas ang napatyan nga. Mano man maganagan man nabatsag nila nga. Ara na, surrender ka. Bayaran mo mga sala mo. So, nagkakontak sa iya. Hasta nagkakontak kami kay sa akong mga utod man nga, kundi si Lemuel. Pasurrenderon si Lemuel kag nanikawan ko may mga mangod man kami. Mayara kami mga pamilya man kong akon. So, tama kasakit mo sa napatyan mo. Nga nadulaan sila sa isang mundaka, no?
membro sa ila pamilya. Mga ako nagit sa mga basher man da palambot man nga. Hindi man na silimol malain na. Natabuan ng kamuna ang sitwasyon niya. Nakasalaas na nakapatay sa tao. Pero hindi gustong may muuna. Wala sa intensyon. Ang tion niya nagkasabayan na sila kaon. Hindi man na purpose nila mo niya. Patsyon ng tao nga na. Patsyon na si ang biktima bala. So, wala kami may himo nga nung kundi ako dapat mag-surrender kaya masilimol bayaran niya sa laya. Pero sa mga tao lang tani nga maitsindihan nila. Ay, hindi man na muna kalain si Lemuel. Oo, nakapatay sa. Nakakano siya, wala sa isang intensyon. Kapat yun ang tao mo. Isa mo ng kabuno gani. Pero, di, tama kasakit man sa napatya ni kagapangayo. Kami sang pasaylo nga. Kapromisa kami nga si Lemuel. Paabot sa tiyon kayo nakilala niyo man si Lemuel. Nga ako sino sa nga di kung ano ang din sa lugar kay star gap ano gi kami kapasalit kami nga surrenderon gid mo kag bayaran gid nila mo na sala man nga nimo ya para mag-agan-agan man sa inyo kag sa amon makita man namon nga tapos ang sistensya na or sa iya nga pag-antos nga maklear man ang iya pangalan mabayaran niya yung mga salab la so mo na ma'am nga mula ko ma'am baso ma'am. Oo. Sir, bali ang atong ang imo nga utod kag ang duha niya kaupod sir kag ang victim hindi sila ya kilalahay. Hindi ko sure ma'am kay ang statement yan ni mo nagupod sila kaon da sa ano mo sa kaon hindi ko ma-clear kay ang wala na ko nag-istorya siya nga ako ni mako siya nga amon tabo na bala. So ang isa niya ka babae nga kautubang nga niya kilala mo na ni mo friend na mo. So mo na lang rason man nga do na impito sa Nagbastos sang victim ang babae nga upod. Oo, kay sila mo na harapan sa higad mo muna nga sige ba isang babae ni kapangayon na gani pasensya nga ang upod nila nga upod yan nga isa nga sir surrogate kay mo na bala nagabi na isa na. Ang babae ang nagapangayo pasensya. Ang isa pa kalalaki sa kalalaki nga. Sir, ang manghud mo ni ang suspect na nakabunok patay sa bouncer, sir. Bali ano ni sir ang ginsaysay niya sa inyo, sir? Sa natabugin? Yes, so Karen. P510. Masano masurrender? Amo pa nang ginahulat-ulat naton sa subong K510, no? Gina-standbyan sa Notod ka. Las 8:33. Si Lemuel ang suspect, 21 years old. Timo mo nang edad ba no init dugo bla Mami Ason Pineda, Sir Eduardo Ignacio, Ma'am Char Istancia, Ma'am Betty Soloso. Kay Sir Bimbo Mondit kag Nonoy Ore sa Snack Shack. Bimbo Mondit and Nonoy Ore sa Snack Shack sa Dueñas. Bambing ka sir. Ano ko to ang banya nga hindi niya manungod nga o ay man sa tuyo nga patson? Yes. Correct. Galing kita may kutsilyo sang dala, di ba? Ano, K510? May kutsilyo? Yes, may kutsilyo. Tingnan ka dala sa kutsilyo. Yun pa mangkot, anong magulang niya nga, may kutsilyo sa nga. Ano ni sa manog ihaw baboy? Manog ihaw kandeng, ano? According sa iya nga magulang, K510, kung kisa nagadala ni ang iya nga manghod sa kutsilyo, kay ti naga-flip top ni siya K510 la, kung kisa hindi ko naman gawan nga may pikunay nga matabo sa flip top. Amo na nga gapangaman. Ano sa man tip top? Ano nang tip top? Ano naman? Ano na nga event ng tip top? Ano na? Garap siya, garap. Arap. Oo, garap. Marido mga, ako bagang sa dira nga ang amo na nga rap. So, hindi ko medyo ma-explain mayo. Pero doon may suya ay gamay. Doon something amo na. Pero wala aga pikunay. Pero may time din kong gisangan. Tidak ano klaba ni, ano klaba ni yung bunoy as victim? Wala kita sang idea kay 510 kung ano ni Na-recover? Na-recover? Pag indala niya pa uli? Kay pag wala, makita why na-recover? Ginaboya? Wala lang kita nakahibalo pa kay 510 kung sa diin. Kay sa statement o sa Iloy isang victim, nagdalagan patabok sa doktor sa ospital ang victim mo kundi sa tabok mo lang ginaya mo sa to ang inasalan dira kag ang reskalduhan. Yes. Nagambal pang kadto ang victim sa emergency room man niya, Dok. Gusto ko pa mabuhi, buligin niyo ako. Tigaling kay ti patalang igo niya. Oo, patal. Kung hindi ka to magsala kay 510 dito sa area, sa information to nga nakuha naton, doon nagadugin mo, nagliwas gini ang Sapay. isang biktima. Igo gid. Igo gid. Tiyan mo ng leksyon subong sa police dre sa syudad, Police Colonel Kim Ligada. Ano oras kan tabo ni?
Alas 3 sang kagahon. Last stress kagahon. Last stress kagahon! Way ka mo, pulis, dalan! Ining 5 minutes nga po, bugal yung makaresponde ka mo dayon. We hours of the early morning ni. Dala nagaguluwa ang mga panulay! Way nyo karon ginakayuwang police deployment nyo. Nga tanan nga lugar sa syudad, bantayan nyo mga, mga matao nga lugar. Ano mga matao nga lugar nga 24/7 may operation K5 ka rin now? Eskwelahan? Why tao sa eskwelahan kung kagahon? Simbahan? Mayara? Why? Di nang na matao nga lugar nga 24/7 non-stop ang operation? Hospital. Hindi kita ma-deployan pulis na unay da sa Doctor's Hospital, unay ka da sa Mission Hospital, sa Benito, sa Western. Di sabong ma-deploy ni sa pulis. Why man tanod? Tani kay kung ginihimo nila ni may saturation drive sila, Operation Cap-Cap, na kapkapaling ining victim ni may dalang kutsilyo. We condemn the act not the person sa pamilya kag sa mga nakakilala. Pero kay balo ka matalaw ka kun way ka armas, gaisog ka kag sakyan ka sang panulay kun may armas ka, panilagi black K5 ka. Kun may bitbit ka nga pusel, may bitbit ka nga kutsilyo, gaisog ka. Hindi ka magpaumod. Bisan pa nga tani mga bagay nga pwede mo ma-let go na. Kabuhi ang ginutang nyo, anong ibayad niya sana? Pwede man lang na madala sa sports. Ining gamay nga sinuya ay unos dili ka na lang bla pa way ka man malitan. K5 ka? Yes, K510. Pasurindran na lang, isog mamuno, tapos maunduro pa mga wiras. Surinder na! Pinulat niya. Galap ka, no? Hindi na pagulatapang ang pamilya mismo magbalos. Inayawa tega ambal kagway na itong inatolerate na Pero hindi nang, way ka muno ka. Isog ka ganun mamuno. Subong plago ka. Buwa ka na da. K5 ka, way takin ng kigan na. Basi kung mambaga yung kigan, hindi na ako mag-report kayo. Yung kigan mo ko. Sometimes I have to raise my voice to raise the point. K5 ka rin? Nga, antis ka bala mag-imo sa butang, ngayon usulan mo malang, paminsan ron mo kidanay. Man, ang panulay niga sakay ni permi sa utok tao mo, ang battleground niya, utok niya, buna! May kwa ka da! Kutsinyo ka, buna! Diayhan mag-resonate to, kag magabalik-balik tong ang hambal sa biktima. Dok! Buligin nyo ko! Gusto ko pa mabuhi! Tell him well, batian mo ng hambal sang victim, nga binuno mo, Dok! Buligin nyo ako! Gusto ko pa nga mabuhi! Saan nga gasagos sa pamilya niya mo? Hambal sa Iloy? K5 ka? Oo. Sa subong amo ning ginahulat-hulat naton K510 kay basi sa subong magasungka mani ang suspect. Surrender ka na limwel. Doro ka pa imo mga weras ka. Wala atubangan na lang na. Atubanga? Sige, K5 ka. Salamat. So sa dugang sini nga mga update kay naka-standby kita diri sa area K510 kung gid man kay tinakabili naman kita number sa family kag ang family may number man diri sa ato na para kung gid man K510 at least makahatag man kita sang dugang nga mga update sa ining issue kag sa family man ang victim para mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Delphine Donito Jr. K510. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Romel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, LT Coffee ini nga nagahatag ya sang maayong benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 ako na po sa patrol, si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. 8:40, Romans 12:17, returning evil for evil could add fuel to the fire and lead to further problems. Be assertive but not aggressive. Before the quarrel has burst forth, take your leave. Hambali Ma'am Ningning Donggor Ilumba. Thank you Ma'am Ningning.
demonyo na sulod sang ulo niya. We condemn the act na the person again sa pamilya kasi man nakakilala dira. Hambali Sir Hodlom at naman niya, Calmix lang Ted. Kay balo ka Sir Hodlom, sometimes I have to raise my voice to raise the point. Hindi mo man lang tumapayway, no? Mabakatitid spur of a moment mo ng bugso ng dabdamin. Balik mo pa na. Kagang sigitan sang biktima to nga, Dok! Buligin nyo ko! Gusto ko pa nga mabuhi! Amo na nag-resonate subong sa for sure batian po sang victim kay pag-asang suspect kay tabok mo lang ang doktor sa ospital mo. 8:41. Magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM. Championing the lives. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good night, magkapira sa tao. Oras alas 8:43 sa aga. Foro de los Pueblos. Sa mga may fatty liver kag kidney stones, tumarnas ang D3 Bio. Yatrang kaso ka D3 Bio. Hingalitin ninyo ha. Sa mga adlaw Webes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog Branch, sa Cosmart sa Kalinog, sa Tabok sa McDonald's, kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawood, Pasig City. Last stretch sa aton nga program, high and alarming ang pagsaka sang adolescent birth sa Visayas. Ang mga teenager bala nga nagabulosong bla, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Tinko de la Peña, nagdamo suno sa Commission on Population and Development Regional Office 6. Suno kay Regional Director Harold Alfred Marsal. Ang data naghalin sa Philippine Statistics Authority sa diin nakitaan ang adolescent births nga mataas sa nag-edad 15 tubtob 19 anyos. Ini man nagabusong bla Sir Paul, teenager. Suno pa kay Director Marsal nga base sa numero mas manubo ini ko ni panggid sa tong 2019 nga may 5,791 sa 4,722 sang 2023. Apang, talalupang doon man ang pagsaka sang adolescent births. Sa mga nag-edad, habi nyo kung pila? 10 years old pa lang ha? 10 to 14 years old sa nakaligad nga 5 katuig. Nalakip sa data ang 85 ka mga kaso sang 2019, tubtob nga nagsaka ini sa pinakamataas nga 111 ka mga kaso sang tuig 2022. Kag padayon nga nagsaka sang 2023 sa 103 ka mga kaso. Dahil panguna sa tali ang probinsya sang Iloilo nga may 9.02% total live births.
na may 2,228 ka mga kaso. 2,228 cases. Ginasundan sa Capiz, 930 ka mga kaso. May 11 anyos nga bata dito sa Capiz, iloy na. Di ang mga ill effects kung temprano ka pa nagbata. Kaya ang imo nga reproductive system hindi pa ready, hindi pa sa inablang sa regular ga birthing age bala. Oh. Iti ikaw mismo psychologically, emotionally, tublag ka dra kay maeskwela ka pa tani, madamo ka pa sa andom sa kabuhi mo, pagkatapos magbusong ka. So, sunod diri sa Commission on Population, kinahanglan diri ang parental guidance. Kulang sa guidance kag suporta sa nginikanan amo ning isyu sang reproductive health. Mga faktor sa pagsaka sang kaso sang adolescent births. Tiyama ko mo mambetyo. Nagsaka ang kaso sa mga nagabusong niya nga pulo lang tuig 10 to 14 galing kiti ini sila ibang na abtan sang pamulanon mo, no? As young as 9 years old gani. Sa una magdalagita ka na magtag 16 anyos kay mo kaagabtan o galing kay bangod may mga hormonal nga mga changes posible sa food intake sang tao subong, no? I-compare mo sa una ang mga tigulang or ang mga dalaga sa una, Ma'am Laura, Ma'am Ningning Ilumbatag pila ang edad kag ba natawag nila maabdan sa bisita or kang sang pamulanon kay once nga mag-menstruate ka na but silingon sila nga you're ready for reproduction na pwede ka na magbusong, no? Di 10 to 14 ahay anong way giniya ka namo, no? Tini sila bangod man sa mga faktor man problema sa pamilya, peer pressure, mambal nga ay pila na kamo kabulan sang miga mo? Wala mo pa saya smell? Okay lang akong smell kay hinsimutan mo lang. Why mo pa saya matilawan, pre? Pigaw ka sa akon, pre. Pagsabat niya sa akon, pre. Nag-date kami sa idalom sang kahoy nga lawaan. Pa-holding hands kami, pre. Dugay-dugay. Tiyamba ko sa iya. If you love me, mangkoto niya, nay, do you love me? Yes. If you love me, you surrender your bandera to me. Di mo nang mga edad, bala, pwede mo ma-blackmail pa, kag emotionally ma-abuse mo nga, basi biyaan ka sa nobyo mo, hindi ka? Sige na, bala, let's make this night a night. Can I be with you tonight? Bangod sang outbreak sang advent sang technology, Ma'am Bebeng Robilin magtanong, Ma'am Bebeng, ang mga bata subong ka in love na. In love kay mo nga. Hindi ka pa kay stroke kay eskwela mo nga. Hawot gani ang pagtuon mo, grado mo gani, ginabatak-batak ng mistra kay kilalas nanay mo. Pero in love, I love you. I love you too. Tapos maglakas sila sa mall, di pa appreciate pang laki, tapos gauyat pa sa hawak, ilay. Hindi lang bala kay kalam. Sige lang bala, I will hold you tightly. Sa jeep masakay, okay lang ni sabong ang bus kay medyo lapad na. Sang sa jeep bla traditional jeep nga haros piyo bla. Or mga molo sa tihay, haroliko. Gutok dugid, magbay pa. Grabe nga gugma mo. Magurugugma. Di ka pa gani kisot, mag-tigang. At tinigang mo, kulang sa arangay. Kung uwas gani pinggan, may mabilin-bilin pa. Di ka gani kaya isrot, magpanglaba ka, brahagan mo. Ya, imo nga underwear daw, sa dook to, bilog-bilog daw, bitso-bitso. Galing kiti, bangos ng peer pressure bala, no? Sir Arnel Abunyawan. That is why nga may mga nagakalanabo dira nga mga pareho ni Sir Salde. Hulambalan ng sang lalaki nga I love you. In English, I love you. Pero kung kanaton nga mga karay, Ma'am Banhaw, Sir Salde, Sir Andrew.
In English, we say, I love you too. Timambal ko sa inyo subong, I love you with the love of the Lord. Parang away sa malisab lang. Timambal ko, I love you, kagat ka man dayon. Kung bulati, kung kapagid ka matamis ba nga lalaki, dali kagin mabunit mo. Hambalon ka sa lalaki nga, Day, ikaw ang alambre sa tsinelas ko nga bitas. Nabitas sa tsinelas na. Inday, langga, ikaw ang ubo nga hindi ko pwede itaghol. Mabali Ma'am Bingbing patulo na niya, ay ilam do lang. Si Ma'am Betty maba nagsugo do mas nonoy do. Kalma lang bla, kalma lang. Kalma lang kaya bansi kita. Inday, walo ka bukid akon nga ginlakbay. Leon, Tigre, Manog, akon nakaaway. Wait, ako nadlok ah. Basta nagaid lang. No? Arnel Abunyawan, ano yung ginakadlaw mo sa Arnel? Kim Hiroso Panes? Idilin Hakulina Hilyama? Nini Rose Aklordena, Rose Me Bagaforo Bailaran. Ikaw ang tibok-tibok ng aking puso, hinugay. Day, ikaw ang alambre sa tsinilas ko nga bitas. Day, langga, ikaw ang ubo nga hindi ko pwede itaghol. Walo ka bukid akon ginlakbay. Tigre, Manog, Leon. Nanay mo daw tigre. Akon ginatubang. Akon nakaaway. Way ko nadlok. Ko nagaid. Di mga bulatik para sini nag-end up sa premarital sex. Balik naman kita sa bata nga sa mga edad ya, mga bata, katser ni sila. Isa kahanot, dolot. Isa kahanot, dukot. Ma'am Rosmi, baga foro bailaran, ano yung sinakadlaw mo? Yakadlaw ka mo subong guro kay ti kuan mo ng payday bla. Pero, Ma'am Novian, kalma lang bala Ma'am Novian, ipasadyahon ka mo di. Kaya akon nga mission, akon biso, ang pagserbisyo kaninyo. Ma'am Bete, Sir Bebot, ang akon biso, pagserbisyo. Pwede kinanglan nga mag-mayor ta. Pero kung gusto ko magsunod sa politika sa Orihe, Ma'am Bete, gusto ko congressman ko. Hindi ko mag-mayor, hindi ko mag-konsyala. Ditso ko congressman. Nini, ikaw ang minana. Minana nga hindi ko pwede itupra. Ma'am Ningning Miadman. Rose Mayra Lawan, Sel Balur Kasiple, Alam Brigade. Huod gani, Ma'am Idelin. Oo. Makakadlaw man ta. Tuod, sir, si Sister Violeta, dya, sir. Low battery ako, akong cellphone. Ihaboy yung cellphone, Ma'am Banaw. Ma'am Bal, sanda nga. Day, ikaw ang alambre sa chinilas ko nga bitas. Pati ka man dayon. Dito karon kay sweldo nga. Subong, sweldo, pero hambag ko ganing iban galibog ulo mo. Sweldo, subong adlaw, pero ang iban daw, bukot malipayon, Ma'am lang ladoblan. May i-share ko sa inyo, subong Ma'am Twinkle de la Peña, ha? Ma'am Geraldine Fahit Carnahe, happy birthday, Ma'am, ha? Kay Ma'am Nenen Moneva, Ma'am Nenen Hieronima Donggor, sa Banggit, Kabaton, happy birthday, Ma'am. Orange Alarcon Ortega, grabe nagid man ng dairy mga bataan subong. Beth Idarlilia, Jimmy Haneo, hindi ako katulog kun gabi sa paminsar sa imo kay tungod damo lamok ang Sir Jimmy. Yari di man nag-text rin mga taga Sara pag bugnon ko anayo. Mga tek pala matita sa K5 Sara lang ladoblan. Oo, Sir Paul. Okay na. Di na to kay nanggit pang bugno way ko ni bugnon ko anay sila kay basi magsulunggod wa. Saldi Joso, Erlin Fria Elian, damo sa inyo ga pamatigit sa sininga oras. Lawig ang listahan sang imo nga utang. Kinanglan magbakas para imo mabayran. Galibog ang ulo, wala na ang sweldo.
Obra lang nga obra, wala gid sobra. Hey, bakas lang nga bakas, hasta gid matodas. Grabe ang ipit sa imo nga sweldo. Ang importante, makakaon gihapon. Lawig ang listahan sang imo kautangan. Kinanglan magbakas para imo mabayran. Obra lang nga obra, wala gid sobra. May sobra eh. Tao ka bla ka tights mo lang tao bla kung hindi mag-multiply na. 8:56 na sa aga dari sa Foro de los Pueblos. Ewan ko kumikembot kung paako'y nagtsatsa. Mga kamay kumakaway, napupuli busigla, ngumumunda sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo. Ay, may matapos, tapos agida! Ano mo dyan si agida nga, hindi ampot, ambal man. Igan ka ni mama mo, gingging mayordoma mo. 8:56, please pray to our pastors in Cambodia, Pastor Marlon and Pastor G. Beth Idarlilia, mayad pa ka mo, may sweldo. Beth Idarlilia, Ma'am Betty, pwede gid noy mga panyaman takon kung madayon. Thank you, Ma'am Betty. Lolo, Love, Soloso Espinosa, happy birthday, Roman. Saldi Joso, Ma'am Violeta, thank you, Ma'am Rose de la Cruz, sa Nabitasan La Paz. Thank you sa inyo. Ma-end ako karon dako pupulis. Las 8:57 sa aga, oras, kinadulong sang Mighty C, kag Klinika Spore Biotics. In the presence of Jehovah. Mga driver sang tricycle sa likod Macdo, dara gapamati. Feli Brillantes Oriotama. Feli Brillantes Oriotama, thank you Oriotama, thank you. Ang pagpabugal kag pagkamatinastason sang tawo makalaglag sa iya. Pride goes before destruction and haughtiness before a fall. Proverbs 16:18, Hulubaton 16, versikulo 18. Hearts are mended. The Lord is a strong fortress, the godly run to Him and are safe. Ang Ginoo pareho sa mabakod nga tore, kag sa iya nagadangop ang mga matarong agod hindi sila maano. Proverbs 18 verse 10. He knows about everyone, everywhere. Everything about us is bare and wide open to the all-seeing eyes of our living God. Nothing can be hidden from Him, to whom we must explain all that we have done. Wala gid sing may makapanago sa Dios. Makita niya ang tanan, kag hayagid sa iya panulok, kag sa iya kita maga panabat. Hebrews 4:13. This is the word of God. Rest the broken hearts restored. Thank you, Mami Asun. Ang oras alas 8:59. Nothing is impossible when you put your trust in God. Pagpamati sa impormasyon sa ikayong lawas, inyo nabatian ng Foro de los Pueblos, July 31, 2025, 30 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.